Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Esplanade project sa kilid sa Bacolod City Government Center, plano sa karon nga temporaryo nga ipasara. Bukod imbis nga mga isa ka tourist attraction, ini mo ini nga halayan. May report si Nico Delfin. Kinakabig nga atraksyon sa Bacolod ang Esplanade Project sa kilid sa Bacolod City Government Center nga ginbuksan sang 2019. Apang karon nagaserbe na lamang ini nga halayan sa mga hinalay. Makita man nga magluwas sa mga balas nga ginahakot sa sapa, nagaamat-amat naman nga nagakadula ang mga salsalon sa mga railings. May araman sa mga makita nga mga kuris-kuris kag nagtuhaw na ang mga informal settlers sa idalom sang Taytay. Suno kay Councilor Jason Villarosa, ang chairperson sa Committee on Tourism sang Konseho, magahinyo siya kay Mayor Albi Benitez nga temporaryo pasiradaan ang Esplanade kag subong man madugangan ng mga personnel halin sa Public Order and Safety Office agod bantayan ang lugar. Rubingan nato i-request na si Mayor na for the meantime i-close down nato or for of course or madugang kita sang poso for security. Masobra 37 million pesos ang gingasto sa Department of Public Works and Highways para sa among nga proyekto. Plano karon sang syudad nga himuon ini nga kabahin sang igatukod nga marketplace nga magaserbe man nga lugar para sa mga vendors nga era sa palibot sang BCGC. Imo na siya do public area. We have already talked about it. She's inangaduta sa halin sa Tagiya nga imo na siya do marketplace. Of course, para ma-formalize at ma-regulate man ang atong mga vendors. Napatungan sang private property ang Esplanade Project kag BCGC. Ganituyo man sang syudad nga masugilanon ang tag-iya sang propiedad agud matigayon ang plano nga pagpatahom sang area nga sarang pamagamit para maka-generate sang income ang syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.